Sa sining nga episode, dalunta ka mo sa isa ka matahom kag malinaw nga lugar. Pakta kon diin. E di sa puso mo. Isa ka manukan sa Dukang Subong, gin-convert na bilang isa ka resort nga overlooking sa syudad. Ini ang aton nga rota sa aton nga tripping sa singing nga episode. Mga 45 minutes to 1 hour nga drive halin sa Bacolod City, sa barangay Binuyan sa Banwasang Murcia, antes lang sang 303rd Infantry Brigade kag antes man sa Mambukal Resort. Yara diri ang Graceland View Resort. Makita ba nini sa Google Maps? May sementado nga dalan pasaka pero may portions lang nga one way pero hindi man masako ang dalan. Ang lugar, ang sadtuan ay isa ka malapad nga manukan pero gin-convert na nila sa isa ka resort. Sa parking lot pa lang, may patilaw na sa matahong nga view gikan sa ibabaw. 120 pesos ang entrance fee kag included na diri ang swimming. Wala man sang corkage fee sa outside food except for lechon. May kaugalingod man sila nga restaurant. May mga cottages nga for the day nga use. May for overnight man nga mga villas. May glass nga function room nga overlooking sa matahong nga city view. Sa ibabaw sini, may roof deck nga pwede mo ma-enjoy ang view. Halin sa Bacolod, pagkadto sa Don Salvador Benedicto, pati ang isla sa Panay, kitaon gikan diri. .3 hectares ang kalapad sa lugar. Ang iya sini nga mga for the day nga mga gazebo, Bali inspired, kay kubon ang tabon. May treehouse man kag kubo. Madamos ang spots ang lugar. Hindi lang siya venue para mag-relax. Pwede ka diri mag-meditate o kung mag-reflect. Yara siya abi sa ibabaw sa kabukiran kag napalibutan sa mga talamnan kag kakahuyan. Ang lugar, pwede sa bata kag tigulang, pang family bonding o kung barkada moments. Kag ang iya sini nga infinity pool overlooking sa city.
pang quick getaway o kun pang paumpaw sa stress. Sa ngalan pala nga Graceland, makasiling kagidman nga grasya inihalin sa ibabaw para ma-enjoy sa katawan. Kung nagapangita ka sa lugar nga makapulo pahuway kami ara ka sa peace of mind, inabala ang lugar nga mabatian mo, hunilan sa pispis, inang hunilan sa sirom-sirom, ini ang lugar para sa imo. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Jerome, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripping Jerome.